Oh, early bird mga puso pinakamaresidente aga pa nga nagpadulong sa mga patio diri sa Bacolod City agod. Makalikaw sa pagginutok. BFP mga puso hugot nga ginapahanumdom nga sikyaron ang linya sang kuryente antes maghalin sa balay agod hindi mabiktima sang sunog. Diyaring balita nga itong gintutukan. Sirado pang gates ng Burgos Public Cemetery kay inas ng kaagahon apang naka-standby na ang ining pamilya gikan Barangay Banago. Alas 5:30 sang nagsulod sila sa patio, kaging pangita ang pantyon sang ilan nagtaliwan nga manghod. Sila ang pinakauna nga nagbisita diri sa patio subong adlaw. Apang naabtan nilang pansyon nga natampukan na sang duta kagkangay ginhimo basurahan. Gani gilayon nila ini gilimpyuhan. Nakibot kigo kay nga wala na kita, puro duta na. Oo. Tapukan siya. Oh, anong feeling mo? Di, medyo subo, pero okay lang kay that's life. Amo ginaya. Ang ining Iloy, wala pala sa isang aga sa umpisa nga ginpangita ang pansyon. Sang Iloy, apang nasapwa na lang sining nga wasak na. Yung paubra na namon mo, ng 500, 5,500 na paubra namon. Tapos ang muna tanaw sa kabataan mula, taklob. Ang mga rakitero sa Burgos, kagahon pa nagatanyag sing na serbisyo. Ang iban, gabaton kung pila lang ang ginadaho. Oh, nakita ko ang kapiga doon sa bala. Ang sitwasyon ng tao, bila naton. Apang iban, may ara kaugalingon nga taripa. Tagpilay mo sukot? 200, sir. Tapos? Tinga tag 200, gidi mo ya sukot yahaw. Hindi mo na angatag nila, sir. Kung magmayayo ya. Payoon, sir, eh. Bawod wala na limpyuhan, mayon nga reklamong higko, labok, pati subay sa patio. Mga puso sa liwat nga pagbukas sa mga patio diri sa Bacolod City ayo sang health authorities nga kabay pa ipaiway na lang ang pagbitbit sa mga kabataan. Kaangay diri sa may Burgos Public Cemetery, hindi malikawan nga posible matapikan sang makamamatay nga dengue bangod tuman kasiot sang lugar. Madamo man nga patalom ang nakumpiska sa kaprisan. Hugot nga ginadumilian ang magdala sang deadly weapon, firearms, makahulubog nga ilimnon, mga loud sound. Bangon madanlog sa patio, isa ka 63 anyos sa lalaking na aksidente sa Burgos kahapon. Ginapahayag nga nagtinguha ini nga magsindi sang kandila sa mga nagatangkas nga pansyon sa aksidente nga nadanlog kag nahulog. Padayon ini nga nagpayo sa ospital. Sa disperas ang pista minatay, nasunog ang isa ka balay sa Purok Pabo, Barangay Panokoy. Nagdangat sa 150,000 pesos ang ginbiling nga danyos. Padayon investigasyon sang BFP Bacolod sa gitunaan sang sunog. Pahanumdom sang BFP, antes maghalin sa balay, sikiron ang electrical connection sa mapaiway ang disgrasya. Upod, Kirino Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.